Firing Line. Ba't na kita mga kaaksyon sa Don Salvador Benedicto? Kapod naton, Don Salvador Benedicto Mayor Marcelin de la Cruz. Mayor, kamusta ka? Mayong gabi sa Action Marlon. Mayong gabi, Action Marlon. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati. Labi na gid sa mga kasimanwa ko sa banwa sa Don Salvador Benedicto. Salamat gid Mayor. Sumong adlaw may ara ka closure order gin issue sa isa ka negosyo niyo kun ano to isa lang niyo kun damo pa dira sa Don Salvador Benedicto partikular sa National Highway sa Purok Cobra, Barangay Igmayaan, DSB Mayor. Yes, Action Marlon, no. Isa lamang ini sa madamo kag ongoing no kay sini nga third quarter sang sini nga tuig. In fact, the second quarter paninamon ginahimo dapat mo pang na-delay no. Anyway, na-delay kami pero pagsugod sang joint inspection team namon sang Business Permits and Licensing Office sang banwa sang Don Salvador Benedicto, sini lamang kami nga third quarter umpisa sa among joint inspection team no kag tuig-tuig man naton ginahimo nga ang mga wala naga-renew o wala nagakuha sa mga ila business permits nga mga negosyo sa amon banwa gina panuktok namon sila nga mag-renew, magkuha no kag ang katabo ang wala kakuha, wala ka-renew may natagaan naton sang first notice tapos second notice after first and second notice nga wala inisyatibo, third and final closure na tayo. Okay. So amo na siya natabo kag isa lamang ini sa madamo pero ongoing ang joint inspection team naton kag isa pa lang na amo pa lang ning nauna sa Sininga Barangay. Okay. National Highway ini siya. By the way, ano ning asahi sa negosyo, Mayor? Ang nasambit nga na ginakuan siguro ang na-mentionar subong, cafe, restaurant siguro. Okay. So, National Highway, abot sa ligunti lalabyan gina siya sa mga tao na magkadto sa DSB? Yes, ang sanabalaan ko sining kwanto dugay na ni sa operate pero wala. Gete daw ini siguro Action Marlon. Na magsige ka mo negosyo sa isa ka lugar nga wala ka mo sang nagkakaigo nga permiso. No, amo nang nangamon kag sa tanan nagkuha ka mo permiso kay tiga negosyo man kamo, no? So amo man lang nangamon tani. Mas mayo gani ni Mayor ka antes sila ginisyuhan sang closure order, may notice pa gani nga ginapadala sila bot silangon gina-remind sila nga mag-process sila sang ila sila dapat i-comply. Yes, pero tianhon mo kung wala isang inisyatibo, bisan lang man tani, fill up sang application, ukon interest lamang. Yes. Kasi, hindi man na pwede, no? Ang gusto nyo ihatak sa banwa, ano lang, sa labton lang kung may emerhensya ka po, di ba? Basura lang nga teleponon, amo lang ng amon. So, amo lang na amon na Action Marlon. Yes, gani. Closure order, so, botselegon sarado, gid, untat ang negosyos ni. Pero ano ang maging status sila sa ulihi, Mayor? May penalidad gini siya nga dapat bayaran kag ano man pwede lang ni siya gihapon makaproseso sang dapat i-comply ang business permit para liwat nga makabalik sa negosyo? Una, na-comply yun niya kag kompletohon niya kag pamayran ang penalidad kay silip mon. Only then after processing and processing and paying or payment all the necessary permits, including the penalties and fines, then we can lift the closure. Yes. Mayor, sa mga nagamonitor subong nga gusto pa magnegosyo dara sa DSB kay kabalo ang kadaman nga ang Don Salvador Benedicto mas nagasanyog subong kag mas nagabantog ang pagkilala sa bilang Little Baguio sang Negros Occidental. Ano ang mensahe mo, Mayor, sa mga gusto magnegosyo kag sa mga ara na kadaan naganegosyo dira pero wala lang mabalaan nga waay gali sa nagakaigo ang business permit sali sa banwa, Mayor? Well, sa tanan no nga nagapamati kung gusto ka mo mag-invest, welcome ka mo kag bukas ang amon opisina para magihaan ka mo kung paano magproseso. Wala sang parte sang Pilipinas nga magnegosyo ka mo nga wala iya sang bayad, no? Kay illegal ina, no? May mga nagakaugalingon. Ang ginasiguro namon, ang amon man ginaserbisyuhan na namon ang
ang ginabayad ninyo. Number one, ang ginabayad ninyo sa Banwa, may nagkakapares na ang official receipt, no? But sa lingon, nagdiritso ina sa kabansang kay may official receipt kami nga gina-issue. Yes. Hindi na ko kay sino nga kung namuno ang official receipt, amo man lang nang bayaran nyo. Ikadua, ati paano namon magserbisyo sa inyo? Halimbawa, may mga emergencies ati kung may emerhensya mo dira, ang case and order daton nga kung may jutay nga commotion kag presensya sa aton kapulisan. Kag iban pa no kay simpre ginasakop man sila sang mga tiempos pandemic tanan gin panguna man naton bakuna ang mga serbisyo dira. No, so kami tanan binuligay kita. Pero hindi naman pwede na magnegosyo lang kamo tapos wala kamo sa nagkakaigo nga permiso. No, may mandira nga nagkaknegosyo post sila sa Facebook ang ilang sa mga social media accounts nila ang ilang mga rates sang ilang accommodations apang wala sang nagakaigo nga permiso. Ti siyempre kami sa gobyerno nga lokal may salabton man labi na gid check-upon man namon ang servidora ninyo nga kung mga tinawon nila kung may mga na-inspeksyon ni balang ikayong lawas nila ni no ang pasilidad, no? So mga amo na nga mga bagay. Hindi man kami nga perpekto nga gobyerno lokal apang kun manginunanon sila sa amon makapinulikay gid kami. Kaya ang ila pag-asinso amo man ang amon nga gusto man. Kay kung ila nga pag asinso suporta man ni sang turismo sa amon lugar. Don Salvador Benedicto Mayor Marcelin de la Cruz, sir. Thank you so much sa liwat ka mayong gabi. Thank you very much, Action Marlon. Mabuhay ka. Action Firing Line. Ato klaro